of This Life Ministries. Each one, teach one. Send, releasing servant leaders to multiply small groups and launch churches to reach the multitudes. Each one, lead one. This Life Ministries, glorify God and make disciples. Enjoy you, oh God. Enjoy you, Lord. Kaya sa kabataan, nandun ni kagaan ay Lord, kaya ikaw magtablas. Lord, Diyos ko sa iyo. Magpinit lang. Iba na. Nasuntugin ko. Bawan ko lang sa mo, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. Woo! Sound check. Test mic. Bantay ka ba kasi bala ma'am? Kuhan bala mo? Maglapot. Maglupad bala. Hallelujah! Hallelujah! Yes! Hallelujah! Bisinggit, hallelujah! Hallelujah! Palakpakan ng Ginoo. Wow! Excited na kamo. Are you excited to worship the Lord? Amen! Amen! Kanami bilas ang aton nga Ginoo, ang aton Dios kag Amay sa langit. Thank you, Lord. Ang gusto niya gid lang nga mapakilala niya iyang iya kaugalingon sa imo. Amo nang gusto niya subong aga sining adlaw. Mga kabataan, gapamati ka mo. Sige, mati gid ha. Importante gid ini amo ni mahingin pundasyon ninyo. Magdalag ko na kamo nga mangin mabakod. Hindi kamo madala sa kalibutan. Maski ano nga problema, masarangan ninyo. Amen? Amen! Sige, masugod kita sa pag-worship sa Ginoo. Tindog kita palihog. Hambal sa Ginoo sa Joshua. Pili ka mo kung sinong inyo sundon nga Diyos sa sining adlaw. Oh, yes. Yes. But me, as for me and my house, ang akon panimalay kag ako, mag-aalagad kami sa Ginoo. Yes, Amen? Lord. Amo man ang inyo nga pangamuyo, subong aga. Kung amo na inyo pangamuyo sa aga, magduko ta magpiyong. Amay, salamat gid Ginoo. Sang imo katutom, katampad kag kaayo sa amon. Ginoo, hindi namon ma-express ang amon nga feelings sa subong nga aga para sa imo. Lord, ipakita sa amon kung ano ka kaayo, kung ano ka nga klase sang amay nga maayo. Oh, amen. Kag-ari lang kami mag-receive sa imo subong nga aga, Ginoo. Lord, ibubo ang imo nga blessing sining nga aga sa amon. Nakahanda kami sa pagbaton, sa pag-receive sa tanan-tanan, Lord, imo word, imo nga move sa amon kinabuhi. Kagapasalamat kami nga daan sang imo nga pagkaayo sa amon. Salamat gid. Buligi kami balaan nga espiritu sa pagsimba sa imo, Lord, sining aga. In the name of Jesus we pray. Amen. Sige, makanta kita tanan ha. Kanta. Hallelujah! Bial sa hunta makamuta bial sa hunta. Wow! Kanami sa Ginoo, no? Kaya may mga kamot kita nga maalsa. So dapat ang ini nga mga kamot magadayaw gid sa Ginoo. Amen. So handa ng mga kamot nga magadayaw sa Ginoo. Abi, huwag kayo na tanan sa Ginoo. Tanan nga pagdayaw kag pagpasalamat. Okay, hallelujah. O Dios. O padayon ng dayaw sa aton mga kamot sa Ginoo. Dios, ginadayaw ko ikaw. Kapalan niyo ang Ginoo, Dios. Ginadayaw ko ikaw. Tungod sa imo promesa, hindi ako mahadlok. Amen. Kay nagasalig Thank you, ako Lord. sa imo.
Hindi makahalit ang tawo sa akon. Kung magpanawag ako sa imo, O Dios, magapalagyo ang akon mga kaaway. Hallelujah! Salamat, Lord. Ini na-experiensyahan ko tungod kay ikaw, O Dios, nagadampig sa akon. Ginoong Diyos, ginadayaw ko ikaw tungod sang imo promesa. Hindi ako mahadlok, kay nagasalig ako sa imo. Hallelujah! Oh, yes. Hindi makahalit ang tawo sa akon. Tumanon ko, O Diyos, ang akon promesa sa imo. Ihalad ko ang akon halad sang pagpasalamat sa imo. Ang mga kamot, ibagayway kita nang sa Ginoo sa pagpasalamat. Hallelujah! Kay ginluwas mo ako sa kamatayon, kag wala mo gintugot nga maperdi ako. Agod magkabuhi ako sa imo, O Dios, Yes, Lord. sa kabuhi nga masanag. Hallelujah! Oh, Dayawon ta ang hallelujah, Ginoo. hallelujah. Pasalamatan ta ang makagagahom ta nga Dios, sigurado nga pundasyon. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Magsinadya kita sa presensya sa Ginoo. Palakpakan ta ang Ginoo. Hallelujah! Thank you, Lord. O Diyos, amay ka namon, imo kami ginpili, nagatipon kami sa gihapon, para kahimayaon, si Kristo amon nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo magapot, hindi kami matayo, imo kami luwason. Hallelujah! Imo kami nga luwason. Salamat, Ginoo, sa pagluwas mo sa amon. O Diyos, amay ka namon, imo kami ginpili, nagatipon kami sa gihapon, para kahimayaon, si Kristo amon nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo magabot, hindi kami matayo, imo kami luwason, oh, imo kami nga luwason. Si Hallelujah! Kristo amon Nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo magabot, hindi kami matayo, imo kami luwason, oh, imo kami nga luwason. Salamat, Si Ginoo. Kristo Amo nga pundasyon, hindi kami mahadlok, ang bagyo magabot, hindi kami matayo, imo kami luwason, oh, imo kami nga luwason. Oh, hallelujah! imo kami luwason. Hallelujah! Salamat! Oh, Imo kami nga luwason. Hallelujah! Salamat sa pagluwas mo sa amon, Ginoo. Amo ini ang Dios nga nagtugas ang kalibutan, kag sang tanan nga ara sa kalibutan. Siya ang Ginoo nga tag-iya sang langit kag duta. Gani wala siya nagapuyo sa mga templo nga ginhimo sa mga tawo. Wala man siya nagakinahanglan sang bulig nga halin sa mga tawo, tungod nga siya mismo ang nagahatag sang kabuhi sa aton. yes. Pati sang tanan ta nga mga kinahanglan, halin sa isa lang katawo, ginhimo niya ang tanan nga lahi sang mga tawo, kaginpalapta sa bugos nga kalibutan. Ginplano man niya sang una pa nga mga dulunan kung diin maistar ang mga tawo, pati ang tion nga sila magakabuhi diri. Hallelujah! Dayawon tagid ang Ginoo. Ini tanan ginhimo sang Dios. Agud kita nga mga tawo magpangita sa iya. Pero ang matuod, ang Dios hindi malayo sa aton. Kay tungod sa iya gahom, nagakabuhi kita, kag nagahulag. Hallelujah! Hulagang mga kamot. Kaya ang mga kabuhi halin gid sa Ginoo. Kita matuod,
iya mga anak. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Tungod sa imo buhi kami, tungod sa imo makahulag kami. Hallelujah! Salamat, Ginoo. La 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 la, hallelujah. La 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 la. La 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 la. La la la. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Hallelujah. Si Kristo ay Diyos. Ikaw lang din, Lord. Kristo Ay Diyos sa pamilya. Ideklarata nga si Kristo ang Diyos ang atong pamilya. Kristo ay Diyos. Hallelujah! Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Sang nasyon. Hallelujah! Siya hari sang tanan-tanan. Siya hari sang hustisya. Gahom niya naglutos sa kaaway naton. Siyamhanan nga manluluwas. Hallelujah! La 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 la. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay ideklarata si Kristo ay Diyos ang aton nga gobyerno. Sang gobyerno. Hallelujah! Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos. Si Kristo ay Diyos sa aton kabuhi. Kristo ay Diyos. Sang kabuhi. Hallelujah! Siya hari sang tanan-tanan. Siya hari sang hustisya. Gahom niya naglutos sa kaaway naton. Siyagamhanan nga manluluwas. Hallelujah! Si Kristo ay Diyos. Si Kristo. Si Kristo ay Diyos. Siya ay Diyos. Si Kristo ay sang pamilya. Sang pamilya. Hallelujah! Si Kristo ay Diyos. Si Kristo. Si Kristo ay Diyos sang nasyon. Siya ay Diyos. Kristo ay Diyos sang nasyon. Siya hari sang tanan-tanan. Yes, Lord. Siya ay hari sang hustisya. Gahom niya naglutos sa kaaway naton. Siyagamhanan manluluwas. Hallelujah! Salamat La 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 la. La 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 la. La la la. Hallelujah! Salamat, Ginoo. Ikaw ang Kristo sa tanan-tanan, Ginoo. Gani mga utod tungod sa dugo ni Jesus nga iya ginula para sa aton. Hilway na kita, hallelujah! Nga magsulod sa labing balaan nga lugar. Kay paagi sa paghalad sa iya lawas, ginabrihan niya para sa aton ang bag-o nga alagyan, agud makasulod kita sa labing balaan nga lugar nga ara sa pihak sang kortina. Kag ang ini nga alagyan nagadala sa aton sa kabuhi nga wala sing katapusan. Dayawon ta ang aton Ginoo. Makagagahom ang aton pari nga nagadumala sa balay sang Dios. Gani magpalapit kita sa Dios nga may sinsiro nga tagipusoon. Oh, yes. Kag pagtuo nga wala gid nagapangduha-duha. Kay nahibaluan ta nga ginlimpyuhan na ang aton tagipusoon sa malain nga huna-huna paagi sa dugo ni Jesus. Salamat. Kag ang aton lawas nahugasan na sang limpyo nga tubig. Hallelujah! Dalayawon gid
makalig-on kita sa aton paglaom, kag hindi kita magduha-duha. Tungod kay ang Dios nga nagpromesa, masaligan gid sa pagtuman sang iya mangkin promesa sa aton. Hallelujah. Salamat gid Ginoo. Lord, kanami kita sa Salamat gid Ginoo. Thank you, Sang Lord. imo nga Hallelujah. presensya, sang imo nga pulong. Oh, hallelujah. Yari kami magdayaw, mag-amba sa imo. Yari kami maghatag sang tanan sa imo. Ang amon nga gugma sa amon kasing-kasing nagahambal sa imo. Palangga ka, Amay. Yari kami magdayaw, mag-amba sa imo. Yari kami maghatag sang tanan sa imo. Ang amon nga gugma sa amon kasing-kasing nagahambal sa imo. Amay namon buligi maghatag kalipay kag pagud siya. Kasing-kasing huna-huna gahambal, palangga ka, Amay. Hallelujah. Yari kami magdayaw, mag-amba sa imo. Yari kami maghatag sang tanan sa imo. Ang amon nga gugma sa amon kasing-kasing nagahambal sa imo. Palangga ka, Amay. Yari kami magdayaw, mag-amba sa imo. Yari kami maghatag sang tanan sa imo. Ang amon nga gugma sa amon kasing-kasing nagahambal sa imo. Amay namon buligi maghatag kalipay kag pagud siya. Kasing-kasing huna-huna gahambal, palangga ka, Amay. Buligi maghatag kalipay kag pagud siya. Kasing-kasing huna-huna gahambal, palangga ka, Amay.
palangga ka, Ama. Palangga ka, Ama. Palangga ka, Amay namo. palangga ka. Palangga ka, Amay. Hallelujah. Magapalapit ako sa imo, Ginoo. Dalayawon, himayawon ka. Sa among kabuhi, Ginoo, himayaon ka. Sa among pamilya, Ginoo, himayaon ka. Sa among iglesia, himayaon ka. Himayaon ka. Amon pamilya, himayaon ka, himayaon ka. Amon pamilya, himayaon ka, Jesus. Amon iglesia, himayaon ka, himayaon ka. Amon iglesia, himayaon ka, Jesus. Amon kabuhi, himayaon ka, himayaon ka. Amon kabuhi, himayaon ka, Jesus. Amon pamilya, amon pamilya, himayaon ka, himayaon ka. Amon pamilya, himayaon ka, Jesus. Amon iglesia, himayaon ka, himayaon ka. Amon iglesia, himayaon ka, Jesus. Amon kabuhi, amon kabuhi, himayaon ka, himayaon ka. Amon kabuhi, himayaon ka, Jesus. Oh, Jesus, himayaon ka. Amay namon sa langit, Ginoo ka pasalamat gid kami. Sininga aga, hayang tinutuyo ang langgid namon nga himayaon ka. Himayaon ka sang amon panimalay, himayaon ka sang amon pamilya. Himayaon ka sang amon iglesia, imo ini iglesia Ginoo. Even nga himayaon ka sang bilog nga nasyon. Kay ikaw lang gid ang nagakaangay nga dapat himayaon sa sininga kalibutan. Kag maski sa langit Ginoo. Gani ga pasalamat gi kami sininga aga sa butang sa amon sininga lugar. Ka sa pag-amba sa imo. Salamat gid. Yes. Initanan ginapangain namon sa ngalan sang amon Ginoo kag Dios nga si Hesus Kristo. Amen. Amen. Kag ang tanan magsinggit. Amen. Plakpakan ta ang Ginoo. Oferta.
Sige, maglingkod kita sa presensya sang aton nga Ginoo kag Dios. Amen. Hallelujah. Wow. Kanami sini nga aga, no? Makuan mo gid ang presensya sang Ginoo. Kabalo ko mga utod, amo ini ang katapusan naton nga series nga topic, no? Sa aton nga ginatawag nga sa English home run, pero gin-translate naton ini pagdalagan pauli, no? Kay tungod nga ang aton nga topic is about family, pamilya. So pagdalagan pauli sa panimalay. Tanan kita. Kay kita tanan na belong sa family. Dapat wala kita wala na belong, no? So kung ikaw nagdako ka, nagtubo ka nga wala nakakita, nakakilala sa imong mga ginikanan, welcome kagid sa panimalay sang Dios. No, ang subtopic ta is about resiliency. No, anong resiliency na tawag? Nablang nakita nyo na ang kawayan. Ang kawayan, di ba kung gaupod siya sa hangin. Buti nga nun, hindi siya mabali. So, amo na ang resilient. So, ginakaangay nato na sa aton kinabuhi, maski anong nga huyop sang kinabuhi, malain man, problema, o kalipay, sinadya, hindi kita matayog or mabali, no? Kay siyempre may Ginoo kita. Amo gina sigurong pinaka-importante nga makuha naton. Hindi kita matayog, hindi kita matumba, hindi kita mabali, kay tungod nga may Ginoo kita nga gina saligan. Papakanta Ginoo. Amo gina. Mga utod subong nga aga, medyo makuan ko, no, kay katapusan ini sang aton nga topic about family. And for the past 3 weeks, ang aton gintun-an is about ang aton pamilya diri sa kalibutan. Okay? No? Pero gusto ko kamo ipakilala. Kay may ipakilala ko sa inyo nga isa ka amay. No, nga wala na sang katupong nga amay. Kay kabalo ko mo mga utod, wala kita di data, no? It's about fatherhood. Sa Amerika, 71%. Grabe kataas ang kuno. Makon mo, they are around 300 million. So 71% sang families dito wala nakakilala sang ila amay. Grabe gidya kataas nga kuana mga utod. Diri wala tabi data, wala ko may nakita. Pero kung I think it's about the same, no? So mga 100 million kita mga utod. Siguro ang family sinaara sa mga 60%. So kung ibutang talang 70% sang 60%, sino ka balong mat di man? 60 million be 70% sang 60 million. Tagaan ko 100 nga grade. Siguro ara sa mga pila man 40 million, 45. No? Nga mo guro na. Nga pamilya wala nakakilala sang amay. It's about fatherlessness. Kasubo gid nga kuan, no? Damo rason hindi na ko anay magkadto sa mga rason nga ina kay tungod nga realidad ina sang kinabuhi. Realidad ina sang katawhan, no? Nga damo wala kakilala. Even I myself, ang akon gid amay, hindi ko gid siya nakilala. Although buhi siya pero nagbulag sila sa akon nga iloy, so nagdako kuya sa akon nga lolo, grandfather. Sang nagatubo ko. So dito ko yung nagdako. So in a way, nakilala ko nga akon nga lolo, nga akon amay. Kag akon lola, nga do akon iloy, kaya ang mother ko nagtatrabaho sa Manila mo. So muna i-realidad ina sa kinabuhi. Maayo lang, kay naka-bounce back kita, no? Meaning, wala kita na nahulog sa problema sang isa ka wala nakakilala sang amay, no? Ano pa, naka-recover ko? Kag nakabalik. Kag subong man, ang gusto ko, nga kita tanan, maka-bounce back. Kay hindi, sa kwan diri sa kalibutan, huo,
basi wala kita kakilala sa aton amay, wala kita amay, madamo rason, damo reason, pero hindi inabot sa pagsiling nga hindi na kita makilala sa aton amay sa langit. Amen? Nahan kay amo ginang pinaka-importante nga makilala naton siya. Kay ang kalibutan hindi perpekto. Wow. Kung ikaw nagalaom ka nga may perfection dire, baw sa lagid na mautod. Wala perfection diri sa kalibutan. Hindi perpekto ang kalibutan. Kita hindi perpekto. Pero hallelujah nga aton amay sa langit, amo lang gid ang perpekto kag kita nagasalig sa iya. Okay, sige, padayon ta. Hambal sa Juan chapter 1 verse 1 to 4. Amot kun makuha naton ni Bro, makuha mo dira hiligay non. Juan, libro ni Juan 1, chapter 1, verse 1 to 4. Kung makapagwa mo dira, no? Nahambal dire, nga si Jesus kuno, kagang amay, isa. Kaysa daan nga kasugtanan sa Old Testament, daan nga katipan, wala nagpakilala didto ang amay nga amay siya. Ano pa nga mga Hudiyo, ang nakilalaan nila sa Diyos, Diyos lang gid. Diyos pangagapangakig. No, sa Old Testament, amot kung kabasa ka mo sa Old Testament, mangakig ang Ginoo yang grabe na ya sa Old Testament. Pero hallelujah, ginbag-o sa Ginoo. Kanami. Kay kung sa New Testament na, amo na grasya na siya sa Ginoo, ginpakilala. Sino napakilala sa iya? Si Jesus Christ, nga siya amay. Hambal sa John, nga si ang amay ko kag si Jesus isa. Kag si Jesus amo ang ang iya anak, the only begotten son of God. Ara sa Hebrews, no? 1:1 to 4. Kung kaysa ka ang konsepto blang nga anak si Jesus sang amay, mabudlay. Especially kung naghalin ikaw sa daan nga kasugtanan, hindi mo makita nga ang Diyos gali amay. Ano pa kitaya, kahapo sa aton mag-intindi, nga ang Diyos nga amay siya. Kay tungod nga amo nang pakilala na sa aton mo. Nakuha nyo? Pero sa mga Hudiyo, nabudlayan, gid sila mga utod. Ano pa nga hindi nila ma-accept, even iban nga religion, hindi ma-accept. Paano na yan nangin amay ang Diyos man? Hindi mo na yan makita yung amay. Ano na, may asawa siya? Amo na dayon. Kaysa aton yung gamay nga paghihibalo, kung mangin amay ka, dapat may asawa ka. Hindi na nakinanglan sang Diyos. No? Hindi na kinanglan asawa. Ang amay, I'm talking about the amay. Kaysa New Testament naman, nagpakilala si Jesus nga siya amo ang bana, kag ang iglesia, ang simbahan, amo ang asawa. Okay? Pero hindi ito danay magkadto. No, basi mamiscout lang ko bala. Si Jesus, siya mo na aton nga bridegroom, kitaya mo ang asawa. But anyway, ang anak sang Diyos, isa ini ka pamilyar nga term. Nga connote, naga-suggest nga kita belongs to a family. Pamilya kita. Ano pa kaya tawganay kita nga brother, sister, utod. No? Tungod nga mag-utod kita. Pinaagi sa pagtuo kay Jesus nga aton nga utod. Ano pa nga mag-ulutod kita tanan? Hindi na ibut singanon nga tigulang na siya, utod ko pa na siya gyapon, or gamay siya, bata pa siya, utod ko na siya gyapon. Hindi. It's a concept nga ginpakita sa aton sa Ginoo kay later on kung ato nakita tanan sa ginarian sang Dios. No, kapati ka mo nga makadto ka mo sa ginarian? Amen. Dapat gid ha. Hindi ka mo magpa-short change. Dapat after this life, dito na kita sa ginarian sang Dios. Kag didto ang isa lang amay. Kita tanan mag-ulotod. Amen? Nan. Kag kanami na didto. Nagahirupay kita, nagapalanggaanay kita, may kalipay, may kalinong.
Yan, amo na ang pamilya sang ginharian sang Dios. Subong niya ang pamilya naton may ano? May wala nagaintindihanay, may nagairinaway, may nagahisay sa pamilya. Manguton may nakuan ko gani, no? Ako man, no, ang pamilya ko hindi perpekto. So may gamay nga property ang akon nga pamilya. Siyempre kabalo ka naman, hindi man perpekto. May gamay nga, hindi lang gamay, dako ang hilisaay. So amo na nga may conflict. Hindi mo na iya manigar. Kay diri sa kalibutan, part ina siya sa kinabuhi. So sa inyo pamilya, maybe may ara ang mga mo istorya. Nga ang inyong mga pamilya, nag-isaay, nag-irinaway, wala nag-intindihanay. Natural gid na siya. Pero karon ipakilala naton sa ila nga kita ilain. Because we belong to the family of God, lain niya ang aton. Kung may gusto siya duta isa ka, pila ka 100 of hectares, ihatag na lang. Para wala gamo. No? Ihatag hindi na importante. Ang Ginoo ya bala sa imo. Kung gasalig ka. Amo na siya dapat ang attitude naton. Okay, padayon ta. Sa Romans 9:8, chapter 9 verse 8, kag sa 1 John 3, chapter 3 verse 1 to 2, member kita sa pamilya sang Dios. So ginklaro gid niya. Ginkuan gid niya, ginsulat nga ikaw member ka gid sang iya pamilya. No? Dapat mangin real na sa imo. Sang una bala, ang akong lolo medyo may standing to sa susyedad, no. Nangin counselor siya sa amon nga banwa, no, sa Pontevedra. Dugay na 1960s. So in a way, daw mapabugal mo bala. Nakagi ka mo sila, mapabugal mong pinyo pamilya. Uy, akong lolo ya part sang council, sang munisipalidad, sang amon nga banwa. So daw mapabugal mo. So do ka may proud ka bala nga na belong ka sa ina nga pamilya. Nakuha nyo? May gamay nga anong proud gani nang hindi pride na gani niyang may term nga isa. Ha? Bugal. May bugal nga gamay, positive nga way nga magbilong. Okay, nga anambal ko na. Because dapat kay nabilong ka sa pamilya sang Dios, dapat may gamay ka nga dako gid nga bugal. Kay ikaw parte ka, part ka sang pamilya sang Dios. Nakuha nyo? Ipabugal gid, hindi pag ikahuya. Ipakilala sa kalibutan nga ikaw ya anak ka sang Dios. Ang iba niya nagahuya-huya pa na iya nga ay nagatuo ko sa Dios, gahipos lang sa kilid. Hindi ta dapat kung may nagakinanglan sang imo nga bulig, ipakilala, ipakita sa ila ang paglaom sa Ginoo sa Dios. Okay. Paano kita nangin miyembro sang pamilya sang Dios? Sang nabatian naton ang maayong balita, ang ebanghelyo sang Dios, no? Tanang kita nakabati, ano pa ganing ari kita diri. Sang nabatian ta na ang aton tagipusoon da may naglumpat. Nakagi ka mo na? Wala naglumpat nga nagwa ang imo kuan nga nakulbaan, hindi may excitement nga ginatawag, no? May excitement sang nabatian mo ang ebanghelyo nga nagahambal nga ikaw gali naluwas. Sang naluwas ikaw, anong ginhimo mo? Ginkonfesar nimo imo mga sala. Gin-acknowledge nimo nga ikaw makasasala. Tama? Sang gin-acknowledge nimo nga nagpangayo ka sang kapatawaran sang imo sala. Kag ginbaton mo si Jesus as your Lord and Savior. Sa sina nga punto, sa sina nga time, during the time nga ginbaton mo si Jesus, automatic nangin membro ikaw sang pamilya sang Dios. Romans 9:8 na kag 1 John 3:1 to 2. Nagsalig na kita mong ara na kita sa pamilya sang Dios. So nabata kita. Mga oto Dario, i-introduce ko bala ka mo sa konsepto sang born again. Yes, nabata kita diri sa kalibutan, pinaagi sa physical ang pagbata. Tama?
Tanan kita diri, wala exception. Nag-agigid sa isa ka iloy, sa isa ka nanay. Nga nabunag. Correct? Amoy ng first birth. Natawo ikaw physically. Tama? Pero sang natawo ka, nabaton mo man to, nairidar mo ang sala ni Adan, kag ni Eva. So nabunag ka sa kalibutan, nga makasasala. Correct? Tama? Okay. May maayong balita. Ang maayong balita, nga ang Ginoo, nagabaton na, naga-accept na, sang applicants, pasulod sa ginharian sang Diyos, sa ginharian sang langit, sa ginharian sang kasanag. Sang nagbaton, sa nag-announce na, pinagi sa gospel, nagbaton ka. Sa sina nga time, sang ginbaton mo si Jesus, na bag-o ikaw, bag-o na nga creation, no? 1 Corinthians 5:17, bag-o ka. Among ginatawag nga, new birth. Na bag-o ikaw, na born again ikaw. Kaya hindi pagbatunon sang Diyos ang daan nga ikaw. Dapat may Kristo nga ra sa imo. Sa imo kabuhi. May Kristo dapat, may Jesus Christ. Kag may Holy Spirit. Kag nabag-o ikaw. So maybe ikaw, no pariyo lamang yapon man batsyag ko. Pero every time magkadto ka diri sa Sunday, every time mag-life group ikaw, mag-Bible study, nakabati ka sa mayong balita, nakabati ka sa pulong sa Diyos, hinay-hinay na bag-o ang imo panghuna-huna, na bag-o imo tagipusoon, karon nangin maalwan ikaw, nangin kind ikaw, nangin understanding ikaw, wala ka na nagapangakig, hindi ka na mangakig. Hindi na ka mo mangakig ha. Basi pagpuli nyo karon mangakig mo. Wala ka na sang diretsyong mangakig. Sadya gini karon. Mabatian nyo gidi nga ako nga hinambalan karon pagpangakig mo tapo. Nakakig ko. Ano to? Hambali pastor man? Yan. Sadya gid. Because ikaw ang imo na nature, ang imo nga kinaiya. Hinay-hinay na ginaislan, ginakakas na sang Diyos ang daan nga ikaw, kag ginaislan niya sang iya nga kinaiya. The nature of Christ. Ang nature ni Jesus. Ano ni si Jesus? Ang fruit of the Spirit, bala? Kabati ka muna. Love, peace, joy, patience, goodness, kindness, gentleness, ano pa? Fear of the faithfulness and fear of the Lord. Self-control. Yes, correct. Thank you. Amo na ang ultimate. Amo na aton goal. Ari mga utod ina kung gusto mo magpalangit. Medyo may gamay nga kabudlay, pero importante gid na sa aton kabuhi. Ang mensahe sang Diyos, yes, importante ang doktrina. Correct na. Ang doktrina, understanding mo na mo about salvation. Pero ang mas importante, ang mas ginatanaw sang Diyos, ikaw. Kung nagbag-o bala ikaw. Nagbag-o ikaw, pinaagi sa doktrina o sa gintudlo sang simbahan. Importante gid magbago ikaw. Kung wala ikaw nagbago, dapat gid magbago. The Lord will not take no for an answer. Dapat gid kita magbago. Nga kay pasudlon niya kasi iya ginharian mo. Hindi pwede nga ikaw nga daan mo, nga ikaw masulod, hindi pwede. Bago dapat nga ikaw. Amo na ang kinaiya sa aton ni Jesus Christ. Kasimple lang Hindi ka na mamuyayaw. Hindi ka na manguna-una sa malain. Ang tigimusoon mo, himuon mo pure. Mahimo nyo na? Wala malisya. Inosente. Ay, abaw, kabudlay, no? Do mas smile ta do, hindi, no?
Isa daw kabudlay mo. Maski ako, kuisa kabudlay ha. Kabudlay gid ya gali sa kuan sa Ginoo, pero siyempre continuous. Continuous. Sige-sige ang pagbag-o naton. As long nga ikaw pag sang na-realisar nimo nga ikaw gali nakasala, importante gid nga i-confess mo dayon. Correct? Importante gid nga ihugasan mong imo, i-picture mo imo nga kaugalingon ara sa tiilan sang cross nga nagaluhod kag ginabubuan ikaw sang dugo sang aton Ginoo nga ginalimpyuhan ikaw. Mahimo nyo na magpangadi ka mo, i-picture nyo inyo nga kaugalingon nga luhod sa tubangan sang cross sang aton Ginoo kag ikaw ang iya dugo gatulo sa imo. Nakuha nyo? Importante gina mga utod ha. Nagasulod kita sa isa ka siglo, times and season nga nagamangin mabudlay ang kalibutan. Tutod ginanahambal ko. Amot ko nakabalita kamo damo mga pastor subong. Oo, damo gikubla na kilala subong pastor. Either ka masakit, ara sa ospital, na stroke. Oo, tuod damo ko, may naibalaan subong. Even mga pastor, kaya nga, anong hambal sa Ginoo? Judgment will start at the house of God. Amen? Unless ang righteousness nato niya ni Jesus, hindi pwede. Hindi kita kasulod. Okay? Kag kita naging resilient ikaw, ang ginatudlo ko sa inyo, it's about resiliency. Every time matumba ka, tindog ka, hindi magdwell sa imo sala. Kay may renewal, grasya, age of grace, pasubong. Grasya, ginabubo sa Ginoo ang grasya niya. Wala tupong nga pagbubo. Sa subong lang gid. Daw parebla raffle law. Bakal na kamo kay may matapos ning raffle ta to the end of the month, no? Amo man ang grasya. Wala ta kabalo kung nasta sano ang grasya na. Samtang ari diri hindi pagsayanga. Pag-avail sang grasya sa Ginoo. So pagpangayo ang patawaran. Kaya ang pag-renewal sa Ginoo every day, every time. Basta may attitude ka lang of repentance. Amen? Kaya wala man siya nag-expect nga ikaw perfect. Kay si Jesus laman ang iya bigaten san ang mo perfect. Kag kita nagasunod sa aton Ginoo. Sa Ephesians chapter 4 verse 11 to 16, ginatawag kita to mature in faith. Ang balgan sa Ephesians, until all attain in the unity of the faith. Sa subong tanan lain-lain naton level sa aton nga ang faith, ang pagtuo, ang pagsalig sa Dios amo nang ginatanaw ko. Ang ginamin ko. Kag ang faith in God na base ina sa aton understanding, ang ipag-intindi naton sa iya. First step. Kag ina nga understanding gina-translate into experiences. Practical nga experience sa kinabuhi. Nga ma-experiensyahan gid nimo ang kaayo sang Dios sa imoya kabuhi. Hindi iya sa iban nga kabuhi. Imoya kay ang salvation is personal kada isa sa aton. Hindi pag-isalig ang imo nga kaluwasan sa iban nga tawo. Ang imo pagpanglakaton sa Dios hindi pag-isalig sa iban. Ay, pangamuyuan lang ko na sa akon nga anak kay tungod nga araman siya sa simbahan kasi alagad. Pangamuyuan niya lang ko na maluwas na kuya. Mapadala-dala lang kuya sa iya. Hindi pwede mga utod ha. Imugid na iya. Pagpanglakaton niya aton personal niya. Hindi pwede nga, masulod ka sa, ara ka na sa, tinatawag na ang term nila, pearly gates. Kaya ang gate kuno sang langit, made of pearl. Ang pearl, di perlas bala? Nakita na mo perlas? Hindi fake ng perlas. Gamay lang, no? Pero ang sa langit, perlas, yung dako-dako. Gate. Hindi mo yung gate. Kag ang dalan, yung mga utod, ano ang dalan? Gold. Ang gold ya ginapamutang naton sa kundin. Ginalapakan na to ya sa langit. Kaya makon mo na.
Sang dito ka na sa ginhaan, sang pearly gates, mahambal ka. Sino ikaw? Ako si Winston Senyidosa. Nga masulod ka diri. Ay, nga masulod ko kay tungod nga ang akong bata, gin pangamuyuan niya gid ko. Tutuod, grabe gid pangamuyo. Sa akon, adlaw, aga o to gabi. Kung isa, wala pa siya katulog sa pangamuyo sa akon. Pagtanaw sang libro, Book of Life, ang libro sang kabuhi. Kada isa sa aton may Book of Life. Nasulat dito, tanan mo ginunahuna, tanan mo ginhambal, tanan mo nga ginbuhat. Kang mga sala, ang mga sala gali mga utod, kung wala mo makonpisar, nakasulat. Pero kung nakonpisar nimo kag nahugasan, uy, may kuan gali ito, may eraser, may white out, gina-white out. No? Hambal sang Bible, I will wipe out your sins as white as snow. Even though you are crimson, you are red. But I will remember your sins no more, as if wala ka nakasala. Plakpakan tang inuubi, kanami sinaa. Kung may realisar ni mo nga hugas ka gali, wala ka dumdum ang Ginoo sa imong mga sala. Pero dapat na konpisar mga utod. Kag nahinulsulan, hindi pwede nga ara lang da. Ay may utang tong akon nga migas, akon wala kabayad. Init ginang uloy ako sa iya. No, wala sa kabayad sang pulo ya ka pisos. Ara ginabutang mo da sa imo tagi pusoon, ara lang da ginapadako mo ginapagdako. Bantayan ko ni siya bla, nga makasala ni sakon gi. Ibagahin ang mga utod. Baggage ina. Amo nang hindi makapasulod sa imo sa langit. Ano pa nga ikonpisar naton pa maramay res makasulod ta sa langit. Amen? Pure nga pagpangabuhi nga Kristiyano. This is the only way to be resilient. Nakuha niyo nga akong punto. Hindi ko mambal sa imo nga, resilient ka na. Hindi pwede. Kinalan, may proseso, mangin resilient. May pundasyon. Pag sa ako niya, duwa ka best, kondisyon, mangin resilient ikaw. Number 1, amo ng bamboo, ang kawayan, nga huyupon sang hangin, hindi siya matumba, tungod nga paupod lang siya mo. No? Nakuha niyo? Flexible siya, flexible. Isay na ka prinsipyo, hindi ka matumba. May isa pagid. Yan yung kahoy na, Gidugay na labla. Nagagi na si Yolanda. Ta matumba. So mayara gidya bakod-bakod ya. Yung magtindog maski ano yung bagyo yung Yolanda. 20 pa kay Yolanda, hindi siya matumba. Nakuha niyo ba kasi gano'n? Duwa ka klase. Either God, padala ka kagabalik, or bakod kagid, hindi ka matumba maski anong paghambal nila. Diin ka da. Okay? Sige. Padayon ta. Magtapos na ko. Bangod nga kita mga anak sang Dios, ano ang aton iridaron? Ano ang aton ginapaabot? Siyempre anak ka mo. Kung anak ka, pareho mamlani kung apelyido mo be ano mga sindero ganito hindi nilang ito magambal. Abi ay mga amay iloy be pamilya nyo sindero. Di kung mapatay sila, kay sino makadto nga sinda? Sa anak ino, ano ang aton panubli kung ara ikaw anak ka sang Diyos? Tanaw nyo. Ang ginarian sang Diyos Ang ginarian gidya mga utod. Kag wala pa, no eye has seen, wala nakita sang mata, no ear has heard, wala nabatian sang aton dalunggan, kag no mind or no heart has conceived what God has in store. Ang natalana sang Diyos sa mga tao, sa mga anak niya, nga nagapalangga sa iya. Sa sininga punto, mga utol, pamangkuton ta ka mo. Paano mo kapalangga ang Diyos? Ma-express mo bala na parehas ang pagpalangga mo sa anak mo, sa sabana mo, sa asawa mo, sa ginikanan mo? Dapat ang love is kabudla mag-express sang
paghigugma kung hindi mo makita. Correct? Nakuha nyo ko? Kinanglan makita mo gid siya, makilala mo siya. Pero ang Diyos naton gapakilala sa aton sa mga time sa aton kabuhi nga ginagtawag ta sa iya. So at this point pamangkuton ta kamo paano mo mapalangga ang Diyos. Ikaw lang na yung makasabat. Kay amoy ng pundasyon nga mangin mabakod ikaw sa mga pagtilaw sang kinabuhi. Mangin resilient ikaw. Ano ka committed sa imong pagigugma sa Diyos? Hasta ano mo siya sundon? Magambal sa ihatag sa ako nimo kabuhi. Grabe mga utod sa Amerika. May simbahan to sa mga aswang. Oo. The Church of Satan. Grabe ang ilay ang kanya. Magambal sila gani ihatag sa ako nimo kabuhi. Wala iya gaduda, ihatag ya. Mapakamatay sila ya. Wala gaduda. Grabe no? Mahimo gani nila. Kitaya. No? Grabe no? So muna ang aton nga kuan nga pundasyon gina build nga pundasyon ina nga maskin sa katapusan wala pagduda wala hesitation ihatag mong kabuhi mo sa Dios. Amen. Muna dapat ang namigid nga kuan. Okay, matapos ta. Matouch ko gamay sa mga gifts. Regalo. Gifts of the Spirit diri sa kalibutan. Kada kita, isa sa aton, gintagaan sang Ginoo sang gifts, giftings. Natuklasan mo na, natukibanan na kung ano nga gift ang hinatag sa imo. Dapat kita tanan, makahibalo kung ano ang gift nga ginhatag sang Ginoo sa imo. Amen? Ikaw lang nagyapon makasabat. Ikaw man gyapon makatukib. And Lord, ano yang ang prayer ta karon, mga di ka sa iya, mangkuta siya, Lord, anong ginatag mo nga gift sa akon para magamit mo? Amen? Isa ina sa mga giniridar naton sang nagbaton ka sa Dios. Okay? Pamangkuta ang Ginoo kung ano nga gift ang ginatag sa imo. Kaya importante gid na. Okay, in closing, ang pinaka-blessing nga makuha naton, even ari pa kita diri sa kalibutan, is mangin parte sang pamilya sang Dios. Tuod gina. Unless that you know nga ikaw bless kayo kay tungod parte ikaw sang pamilya sang Dios. Ang imo pagpanglakaton tunga ara sa simba sa Ginoo, tunga ara sa kalibutan. Pero kung unless nga realisar nimo nga ikaw gali parte ka sang pamilya, ang pagpanglakato nimo 100% commitment, no? Kag in closing ari lang mahambal ko sa inyo mga utod. Kita tanan ginpatawad. Pinagi sa mercy sa Ginoo. Correct? Sa iya kaluoy sa aton. Kay tungod nga makasala kita, pero tungod sa kaayos ang Dios, ginpatawad kita sa aton mga sala. Rin ang second part. Kay tungod nga ginpatawad kita, i-extend ban ina ang mercy sa iban. Budlay? Because you are forgiven. Because of the mercy of God. Ginpatawad ka. Remember, hindi niya nga aton nga destiny ang kalibutan ha. Temporary lang kita diri. May nastorya ko the other day. Ang balya sa akon, damo binakalamatay sa mga kilala namon. Ang balya, the only uncertain thing is life here on earth. Ang balya sa akon. Ang pinaka-uncertain ko no, diri sa kalibutan, kinabuhi diri sa kalibutan, life on earth. And the only certain thing is death. Ang physical death, I'm talking about physical death.
So kita, hindi ni ang destination naton. Hindi ni. Kundi ang ginharian. Ano pa, hindi kita mangin obsess sa kalibutan. Amen? Unya. Ang aton nga atensyon, i-focus naton sa Ginoo. Okay? Sige, mangamuyo ta. Hallelujah. Amay sa langit, salamat, gid. Wala sang may makatakos kag makahangop sang imo pagigugma sa among Ginoo. Hindi kami makaintindi nga kami nga makasasala ginpatawad nimo kagintagaan nimo sang kabuhi nga wala sang katapusan. Wala man kami ginhimo. Ang amon lang ginhimo nga ginbato namon. Ang amon Ginoo nga si Jesus Christ. Nga amon Lord and Savior. Amo lang na. Pag nagtuo kami sa iya. Nagsalig kami sa iya. Daw ano ka sampat kag kapos sang pagsulod sa kaluwasan. Pero Ginoo, bag-o nga kinabuhi, nga damo sang pagtilaw, ang amon ginasudlan. Ang amon lang ginapangamuyo, nga tagaan mo kami sang kabakod, kagkaisog sa pagkatubang sini, nga hindi kami matumba. Pareho sang kawayan, flexible, hindi kami mabali sang kusog nga hangin, nga pagtilaw sa kinabuhi. Kundi nga mangin flexible kami Ginoo sa pagbaton sang mga pagtilaw sa kabuhi. Ngay nakahibalo kami nga ikaw lang gid ang amon pag-asa kag pagtuo. So nagapasalamat kami sining adlaw, sining aga sa imo nga ginatapos namon ini nga serye ang home run pagdalagan pauli about family kag magasugod naman kami sang bag-o nga serye sa next Sunday, no? Tudloi gid kami Ginoo. Tudloi pagid kami. Naga-seek kami sa imo, sang ibalo sa imo Ginoo. Nagapangita kami sa imo. Salamat gid. Initanan ginapangayon namon sa ngalan sa among Ginoo, nga si Jesucristo. Amen. Takpakan ta Ginoo. Padayunon tang pagdayaw sa aton Ginoo paagi sa aton nga paghatag. Hulubaton 21:26 hambal diri. Ang matamad nga tawo pirmi lang nagahandom nga makabaton, pero ang mataro nga tawo nagahatag nga wala sing hawid-hawid. So bago tay hatag ang aton nga mga offering, tithes kag offering sa Ginoo, mga muyo kita. Ginoo, nagapasalamat gid kami sa imo kay ikaw lang gid ang nagahatag sa amon sang kusog kag kabakod. Salamat gid Ginoo, naging tagaan mo kami mga obrag, tagaan mo kami pangitan-an nga makahatag kami. Gani Ginoo, nakita mo gid ang amon mga tagipusoon kag amon mga huna-huna. Buligi kami Lord sa paghatag nga wala hawid-hawid. Kag hindi kami, Lord God, madulaan sa paglaom ka ikaw ang Ginoo nga nagaprovide sa amon matagad adlaw nga kinahanglanon. Salamat gid Lord, ginadayaw kag ginahimaya kag gid namon in Jesus name. Amen and amen. So maghahatag kita nga may pagpasalamat sa aton mga tagipusoon. Hallelujah. Salamat gid, O Diyos nga Amay. Salamat gid, O Diyos nga Anak. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Salamat, salamat gid, O Diyos nga Amay. Salamat gid, O Diyos nga Anak. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo.
Hallelujah, hallelujah. Pwede ta katindog? Pag magbaton ta sang blessings ang Ginoo. Amay namon salamat gid. Sang bag-o naman nga adlaw nga gina-renew nimo ang amon kabuhi. Kag sini nga adlaw bag-o na naman, buwas bag-o na naman sa pagpanglakaton sa imo. Lord, sa paghalin namon sa sini nga duog, ang imo presensya magaupod sa amon. Sa paghatag sa amon, sang nagakaangay nga kabakod, kag direksyon sa amon pagpanglakaton. As your children, kag ikaw amay namon. Salamat gid Ginoo. Oh, yes. Magduko kita, magpiyong, kag batunon ang blessings ang Ginoo. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace in the Lord Jesus Christ. And all your people will say, Amen. Amen! Klapakan na Ginoo. Sige, lakata, mag-ihigugmaanay tatanan. Salamat gid, O Diyos nga Amay. Salamat gid, O Diyos nga Anak. Salamat gid, Diyos Espiritu. Salamat gid sa bugay nimo. Salamat gid, O Diyos nga Amay. Salamat gid,